Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton. Standard Time, 1 minuto na ang nakalipas sa takla 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mga init-init pa nga mga balita dili sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 19 sa bulan sa Agosto 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sini nga headlines, sa aton sini top story of the day. 7 katonelada nga smuggled sugar nagikan sa Thailand nadakpan sa Bureau of Customs sa Subic kahapon. Balita lokal, tag-iya sa mga bodega nga ginatagan kaukon ginataguan sa ang ginahuward nga kalamay magatubang sa nagakaigo nga kaso sunod sa SRA. Anay board members ng Sugar Regulatory Administration nalipay sa raid sang BOC, SRA kag DTI sa mga bodega sang kalamay. Samtang Central Negros Electric Cooperative ginhingyo nga pasanyugon ang serbisyo sa mga konsumidor. Mayor Marilyn Era sang Calatrava wala nagakonsente sa illegal drug activities ang iya nga bata nga nadakpan sa San Carlos. Samtang balita national, DSWD maghahatag sang cash aid sa pigado nga mga estudyante kada Sabado. DOH nagatarget sang mas ginpasanyog nga vaccination drive batok sa COVID. COMELEC naghingyo sa PNP kag AFP nga bantayan ang poll workers sa Maguindanao plebiscite. Samtang balita international, opisina sang Palestinian Human Rights Group sa West Bank ginraid sang tropa sang Israel. Fighter jet sang Russia ginasuspetsuhan niya nagsulod sa airspace sang Finland. Balita naman sa negosyo, President Bongbong Marcos nagaduso sa improved flow of goods sa agriculture sector. Sa balita sa hinampang, Chavit Singson may panawagan angot sa posibleng nga away ni Manny Pacquiao kay sa American nga si Bob Sapp. Balita naman sa entertainment, pagguba sa nabilin nga bahin sang Capitol Theater ginpauntad sa National Commission for Culture and the Arts. Sa balita espesyal, delivery rider sa Palawan ginpapundo bangod sa angkas nga wala sang helmet apang wala gindakop. Matapos nga natukiban niya ini ang mannequin. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kaamoy ato aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini top story of the day. Ginlambatan sa Bureau of Customs sa BOC ang cargo vessel nga MV Bang Pacquiao sa Subic matapos nga magdiskarga kahapon sa sinako nga refined sugar nga nagikan sa Thailand na diskarga gikan sa barko ang 7,000 metric tons o kon 140,000 nga sako sang kalamay. Santo sa report nga nabato ni Executive Secretary Vic Rodriguez gikan kay Customs Commissioner Yogi Filemon Ruiz, mga recycled ang import documents agin presentar sa mga crew sang barko. Gina-imbestigaran na ini sa BOC santo sa ginpasanyo nga kampanya sa bahin sa gobyerno batok sa illegal nga pag-import sa mga produkto nga pang-agrikultura kaangay sang kalamay. Samtang may separado nga inspeksyon naman ang ginpadigay ng Bureau of Customs sa duha ka mga bodega sa San Jose del Monte, Bulacan nga ginapaligyan sa isa ka Chinese-Filipino sugar trader sang Miyerkules sang gabi kagkapon sang hapon. Ini ang kabay naman sa kampanya sa gobyerno batok sa ginapatihan sugar hoarder santo sa mandato ni Executive Secretary Vic Rodriguez. Nakitaan sa mga operatiba sa Customs Intelligence and Investigation Service in Services ay isang kalamay sa isa ka warehouse. Samtang yara naman sa 42,733 kasakos ang kalamay hukon katumbas sa 2,250 metric tons na nagabalor sang
15 million pesos ang nakitaan sa isa pa ka warehouse ang ginapagihan sa isa lang ka negosyante. Kag sa ato ng kaangot nga iban pa nga mga balita, ginatag kon ginpaatag sang Deputy Administrator for Regulation sang Sugar Regulatory Administration nga duha nga katuyuan sang raid nga ginpatigayan sang Bureau of Customs sa BOC sa mga bodega nga ginataguan sang kalamay sa Luzon kag iban nga bahin sang pungsod kahapon. Suno kay Atty. Guillermo Tejeda III pagkatapos ang thorough investigation natumod kun matumod kun may smuggling sang kalamay o kun may bastante pa nga supply sang sweetener. Ang BOC naman ang may jurisdiction kung may smuggling sang kalamay. Ang DTI ang nagadeterminar kung may hoarding, samtang SRA naman ang nagadagdag sang sanction sa violasyon sang pertinent rules kangay sang hindi pagrehistro sang budiga kung economic sabotage kag kun mapamatud-an. Ini ang rason suno kay Tejeda kun nga gintingob ang pwersa sang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno agud niya matumod kung legal o kung illegal ang kalamay kag madagdagan sang silot ang dapat nga silutan. Suno kay sa SRA official nagalaom sila nga magamit nila ang findings para sa policy making sa bulig sang iban nga mga ahensya sang gobyerno kag pasang karon pang effort sagud nga mapungga ng anuman nga illegal activities. Well, it can work both ways sa Bombodano o Bomborado Philippines kasi yun nga, it will only be after a thorough probe or investigation into the shipments or stocks sa warehouse na masabi po natin kasi nga this is not conclusive yun nga, hindi pa po ito conclusive. We have to tackle this all out together kung ano ba talaga ang nangyayari dito sa mga warehouses na to. Ang kabayang pagpayag ni SRA Deputy Administrator for Regulation, Atty. Guillermo Tejeda III. Ang pananglitan mapamatud-an nga illegal ang kalamay nga nakonfiskar sa mga bodega sa Luzon kahapon. Pagkakasuhan sang kriminal o kon civil ang may kaymoan sini. Sa interview sang Bombo Radio kay Atty. Guillermo Tejeda III, Deputy Administrator sa Sugar Regulatory Administration, ang Bureau of Customs ang magapasaka sang kaso batok sa mga tag-iya samtang mga witness naman ang SRA. Magapaligay naman sa public auction para sa kalamay nga confiscated. Sunod sa kay Attorney Tejeda, ang SRA amo ang magadeterminar sa floor price ang kalamay nga igabaligya sa public auction. Ginasiguro naman sa DTI nga wala sang hoarding agon nga makonsumo sang publiko ang kalamay sa hindi mahal nga presyo. Sa karon ini pa makonclude sa SRA kung may hoarding, bukod nga kinanglan nga ibase ni sa ebidensya santo sa pag-analyze sang kalamay. Ang pagpasulod sa kalamay import program sang Tejeda nga hindi marisolber ang issue sa isa lamang kadlaw isang pila kadlaw. Gipasiguro naman sining ang data sa SRA ang opisyal ginaga-publish kag bukas sila sa mga naga-question sa accuracy sang data. Sa karon ang BOC ang nagapanguna sa raid ka nakahanda sila nga mag-survey bilang witness para diri. If ever proved, kaya nga, di pa tayo conclusive, if ever granting, this will be proved to have been illegally shipped to the Philippines, wala kaukulang papeles, yung mangyayari po dyan, unang-una, kakasuhan po ng administrative or criminal cases yung mga nasa likod nito, re-revoke yung mga license sila if ever mayroon man sila, they will be prosecuted by the Bureau of Customs. Magtatayo po bilang expert witness lang naman po yung SRA dito. Ang dugang pagpag ni SRA Deputy Administrator for Regulations, Atty. Guillermo Tejeda III. Samtang ginakalipay sa anay board members ng Sugar Regulatory Administration o kon SRA ang pag-raid sa Bureau of Customs o kon BOC sa mga bodega sang kalamay kahapon, kaya ginpanginbulahan ng opisina ng Executive Secretary Vic Rodriguez nga mong naghatag sang mando. Kahapon ginraid sang BOC ang bodega sa San Fernando City, Pampanga, kung sa diin na kumpiskar sang operative sang Clark-based Customs Intelligence and Investigation Service kag Enforcement and Security Service, Quick
Quick Reaction Team ang sinako sang imported sugar nga inasuspetsuhan niya ginhoard na kikan sa Thailand nga naka-stockpile sa sulod sang warehouse. Isa pagid ka bodega sa Bulacan ang ginraid sang Bureau of Customs kaga ang Sugar Regulatory Administration kahapon kung sa diin 40,000 tubtob 42,000 kasakos ang kalamay ang nahamtang. Sunod kay Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo, dako nga bagay na ini sa mga producers bangod ang mga sugar producers ilabi na sa Metro Manila ang masami nga akon ginapasibangdan. Sunod kay Yulo sa karon napamatud-an na nga may mga negosyante nga tuman kadalok kag hindi makontento sa gamay lang nga ginansya. Sunod sa iya makabigini nga hoarding kag dako ang tsansa nga smuggled ang kalamay nga may brand gikan sa Thailand. Sunod sa kongresista ang ini nga tikang sang gobyerno ang nagpadala sang makusog nga mensahe sa mga nagatago sang kalamay nga ipagwa ini sa merkado agud niya makabulig sa kakulang sang supply. Gindugang man sining nga magpadayon ang magapadayon ang ilang nga hearing sa Committee in Agri and Committee on Good Government tuwi sa Sugar Order number 4 kag ini ang mag-resume sa Lunes alas 9 sang aga. Ginakalipay no, ang mga raid nga gi-conduct sa aton nga BOC kapon no kagapangimbulaan kita sa opisina ni Executive Secretary Vic Rodriguez no nga siya naghatag sa mando na magiyo ang BOC naton. Government has sent a very strong message no sa nagtago sa kalamay subong to release it to the market no para makabulig man sa aton nga supply tightness subong. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo anay board member sang SRA. Samtang sa ibang pagid nga balita lokal, ginduso sang pinuno sang Committee on Energy sa sangguniang palunsod sa Bacolod sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated o kunang Seneco nga i-improve ang ilang serbisyo matapos ang asod-asod nga pag-brownout sa syudad sa nagliligan nga mainadlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Calao Puentevilla, gintalakay sa committee hearing ang ginpadigayon kahapon kaupo ng mga opisyal sa Seneco ang natuloy sa asod-asod nga power interruption sa syudad. Sunod sa kay Councilor Puentevilla, santo sa ekspekasyon sa Seneco ang interruption sa nagikan sa National Electrification Administration o KUNEA kag hindi nila ini makontrolar. Sunod diri ginpalabot sini sa Electric Cooperative nga hindi na lahog-lahog ang nagakatabo nga power interruptions na binagid nga ginapaparahan sa karon ang palabuton nga Mascara Festival. Ginduso sini ang pag-improve sang Seneco sang ilang serbisyo bangod hindi basta-basta ang reklamo sa mga pumuluyo bangod nga nagakapektuhan na ang ilang nga mga appliances ka mga negosyo. Sunod sa iya, antes kuntani, mangin estrikto ang electric cooperative sa ilang nga mga polisa sa pagpanukot kay uhon anay nila ang ilang nga serbisyo. Indugang man sini nga nadiskubrihan sa hearing nga ang ginapatihan nga 100 million pesos nga utang sa bangko ang yara gali sa 135 million pesos. Nagapanawagan naman ini isang transparency bangod nga may kinamatarong ang mga konsumidores nga mabaluan ang sitwasyon sa bahin sang electric cooperative. Ang inambal natin, hindi lang yung brownout once a day or once a week, no? Kundi kagapon 3 times or 5 times sa ibang area sa bilog nga adlaw, no? That's why duso tagid sa ila nga kinahanglan ang inyo pagserbisyo i-improve nyo gid, no? Kaya ang reklamo sa syudad sa Bacolod hindi na lahog-lahog gakaapektuhan na ang mga negosyo. Ang kabayan sa pagpag ni Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sa Committee on Energy sa sangguniang palunsod. Samtang nagpanawagan ang principal sa Bacolod City National High School sa contractor kag sa city government nga limpyuhan ang oval sang eskwelahan nga gintambakan sa construction waste materials na gikan sa gintukod nga building sa Bacolod City College kag ginbungkal nga dalan sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Richard Hilangre, ginaugtasan gid ini sa karon bangod ginahandaan ang pagbukas ng klase sa Lunes, Agosto 22 apang daw kaangay sang lasang ang oval sang eskwelahan. Suno kay Hilangre kanami sang grasa oval sadto apang sa karon napuno ini sang matagas nga daong nga tanom nga nagatubo sa boulders nagikan sa mga ginguba nga dalan sa syudad nga mahimo nga mayara pa sang salsalon. Sila ang naglisensya sadto sa anay principal nga diri itambak ang waste construction materials apang wala nalimpyuhan bisan pila na katuig ang naglabay. Suno sa principal 8,000 ka mga estudyante ang enrolled sa BCNHS
NHS gani hindi nila luyag nga mga disturbo ini sa mga estudyante kay magsaylo sila sa pihak nga building. Mayara man sila sa special program for the sports sa ang BCNHS apang hindi magamit ang oval. Nagalaan naman ini nga himuson sa constructor ang waste materials bangod ginsuguran na ini sadto apang wala natapos. Nagsulat naman si Langri kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga nagahingyo nga buligan sila sa paglimpyo sang oval bangod wala sang resources ang BCNHS sa paglimpyo sini. Sunod sa principal dapat nga tapanon kag patahumon liwat ang oval kun ini ang malimpyuhan. Sunod kay Langri responsibilidad sa mga opisyales sang eskwelahan ang mga estudyante samtang yara sa likod sang campus gani temporaryo anay nga dumilian ang mga estudyante nga maglabay sa oval. We are expecting 8,000 students, Sit A, Sit B, sa isa kadlaw, more or less, may 3,000 to 4,000 students kita. We do not want kanina siya, block na sa alagyan sa kabataan, mag-silo from one building to another, for example, sa ilang mga laboratories, no? So, kabay pa nga kung makabati ang contractor sini through the city engineer, himuson nila, kay ginhimos man nila, pero wala matapos. And then, I wrote already a letter to Mayor Albi Benitez. Ang kaban sa pagpayag ni Richard Hilangre, ang principal sa Bacolod City National High School. Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kagamoy ito mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita ukon sa katapusan nga balita lokal wala nagakonforme bypass operation sa San Carlos City sa Miyerkules sa legal nga paton. Ang bata ni Calatrava City Mayor Marilyn Era na si Nestor Era Jr. nationalities gamit sa illegal nga druga. Kadungan naman sa bahin sa bypass operation ang ginpatigayan sa Luzuriaga Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental sang Miyerkules sang gabi. Tapos si Chito at Tienza nga may previous man nga kaso sa illegal nga druga sa tuig 2019 apang nahilway. Yara naman sa balay ni Atienza agud nga maggamit sang shabu sa Nestor Era Jr. kag Rosalia Nemenzo. Nakibot ang mga operatiba nga yara si Era sa balay ni Atienza agud nga maggamit sa illegal nga druga bangod wala ini sa drugs watch list. Santo sa informasyon, drug user gid man ining si Era sa banwa sang Calatrava. Sunod kay Mayor Marilyn Era, wala ini nagkulang sa pagpanumdom sa iya bata. Kagyara na ini sa legal nga edad kung sa rin nakaibalo na ini sa intsakto o kon hindi. Sunod sa alkalde kung nagbailar sa layi ang iya bata, dapat nga magpangatubang ini sang konsekwensya. Ginpahig man ni Era nga ang papel sinibila isa kaginikanan amo magbulig sa iya bata tub-tub sa iya masarangan apang wala sini ginakonsente ang paghimo sini sang illegal. Kahapon napasakana sang kaso sa Atienza, Nemenzo kag Era nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Amo yadto ang makaundahan sa aton sini pangunang nga mga balita sa aton sini top story of the day. Ang subuman sa aton sini mga balita lokal. Ang mga detalye naman sa aton pangunang nga balita national, international. Kay iban pagid nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory. Standard time, 25 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita. Ito na, ipahayag sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga maghatag inisang bulig pinansyal kada Sabado sa mga nagakabudlayan sa pag-eskwela sa September 24, 2022. Palace briefing, ipahayag ni DSWD Secretary Ulfo nga sa elementary sa high school students, 3,000 pesos sa senior high school students, 4,000 pesos naman sa mga sa sulod sa isa ka pamilya.
Sunod sa kay Tulfo, ang programa ang may tinutuyo nga mabuligan ang mga indigent students sa mga pungsod, mga pamilya. Officers o amang solo parents likom nga sa program Samtang ginduso sa Department of Health o DOH nga maskin pasanyog nga vaccination campaign matapos na gintag sang US Center for Disease Control and Prevention o CDC ang Pilipinas bilang level 3 destination para sa high level nga COVID-19. Sa statement sang DOH ginpayag sa mga ini nga ang COVID-19 situation sang Pilipinas sa karon ang malayo pa sa sitwasyon sang 2020 sang onset ang pandemic kung sa diin nagtukot sang risk classification agud nga ma-restrict ang border entry sa pungsod. Payag sa nga ahensya nga halos tanan nga border sa kalibutan ang bukas na sa karon nga resulta sang pagka-develop sang COVID-19 vaccines kag booster shots. Dugang pa sini bangod sini ginatag sang DOH ang importansya sang pagpasanyog sang vaccination campaign agud nga matukod kag mapabakod pa ang wall of immunity sang pungsod. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang mga vaccine sa mga prebentar sa severe kag critical disease dala sang coronavirus infection. Payag ni Vergere nga karon nga nagakakita nila ang pagsaka sang COVID-19 cases tuman ka importante nga mapabilin nga hilway kag protektado ang mga Pilipino batok sa severe kag critical forms sang balatian. Gindugang pa sini nga ginapahanumdom sang departamento nga ang vaccination kadungan sa istrikto nga pagsunod sa minimum public health standards ang yabe sa pagprebentar sang paglaton sang virus. Sa arong ganapusan nga balita national, ginpangunahan ni Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang coordinating conference para sa Maguindanao plebiscite sa masunod nga bulan. Si Garcia ang ginupdan ni COMELEC Commissioners Amy Ferolino kag Marlon Casquejo sa tiyon sa event nga ginpadigayon sa syudad sang Cotabato. Santo sa Office of the COMELEC Chairman, gindiskusyonan ang security kag preparasyon para sa September 17 plebiscite. Ang plebisito nagatuyo nga ma-ratify ang pagtunga sang probinsya sa Maguindanao sa duha kag kilalahon nga Maguindanao del Norte kag Maguindanao del Sur. Ang Maguindanao plebiscite magagamit sang 818,790 ballots. Nagapilar si Garcia sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines para sa seguridad sang poll workers. At sunod diri nga ang hingyo lamang sini sa PNP kag AFP amo nga maproteksyonan ang mga election officers, election assistants kag tanan nga magatrabaho sa eleksyon. Dugang pa sini nga pinagi sini masiguro nga wala sang madula nga kabuhi o kung masamaran bangod sa nasamit nga plebisito. Paig naman sa COMELEC ang pag-imprinta sang una nga batch sa official ballots ang ginapadigay na sa National Printing Office sa Diliman, Quezon City. Manual election system ang paggagamiton sa pagpadigay sa plebisito kag ang balota ang manual nga tapuson sa mga voters pinagi sa pagsulata sa ilang nga sabat kon nag-aprobar o kon gina-reject ang gina-propose nga hagna. Philippine Standard Time na 30 minutos na nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kakaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita international. Una kita sa Finland. Gipahayag sa Defense Ministry sa Finland nga duha ka mga Russian fighter jets ang ginapatihan nagbayular sa Finnish airspace sang Webes nga daw. Ini kasunod sa tinutuyo sa Nordic country nga makaangkon sa NATO membership matapos sa invasion o kung sabahin sa invasion sa Moscow sa Ukraine. Sa statement sa ministry, duha ka mga Russian MiG-31 fighters ang ginasuspetsuhan nga nagsulod sa Finnish airspace sa Gulf of Finland sa sang Porvoo. Nagpadala naman ang Finnish Air Force sang operational flight mission
agud nga matumod ang aircraft samtang Finnish Border Guard ang nagumpisa naman sa bahin sang preliminary investigation. Ang insidente ang natabo alas 9:40 sang aga kag naglawig sang kapin 2 ka minuto samtang ang mga jets ang naglupad padulong sa nakatungdan nga direksyon santo naman sa Defense Ministry spokesman. Ang Finland nga nag-share sa 1,300 kilometers gikan sa eastern border sang pungsod Russia ang nagsupak sa dinedekada na ng military non-alignment pinagi sa pagpamiyembro sa bahin sa North Atlantic Treaty Organization o kung sa bahin sang North Atlantic Alliance sang Mayo matapos na gin-invade sa Moscow ang Ukraine. Nagpaandam naman ang Finnish Security and Intelligence Service sang Mayo sa tinutuyo sang Russia nga ma-influensyahan ang NATO application process sa bahisang Finland kag dapat nga malauman ang pila ka mga attempts gikan sa pungsod Russia. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Israel. Ginraid sang Israeli security forces ang mga opisina sang pila ka mga Palestinian human rights groups sa okupado ng West Bank matapos nga ini ang gintawag sang pungsod bilang terrorist organizations. Ginpeg sang military nga ang mga soldado kag police officers ang nagpasirado sang 7 ka mga institusyon kag nagconfiscate sa mga propiedad sa raid sing ginpatigayon sa isa lang kagabi sa Ramallah Offices of Human Rights Group nga Al-Haq. Makita ang sarado na nga pertahan kag mga statements ang Hebrew nga nagasiling nga ang establishmento ang ginsarado para sa security reasons. Santo sa statement ang anuman nga aktibidad sa lugar ang nagahatag sang risgo sa seguridad sa area, security forces kag sa public order. Ginpahayag sang isa ka pari nga ginguba sa mga tropa sang gobyerno ang Israel. Sang Israel ang ground floor sang Anglican Church sa tinutuyo nga masulod ang opisina sang Al-Haq. Suno kay Father Fadi Diab sang St. Andrew's Episcopal Church, nag-abot ang mga soldado sa simbahan alas 3 ang aga kung sa diin nag-umpisa man ang mga ini nga makabati sang lupok kag paglinagabong sang mga pertahan. Ang Al-Haq ang isa sa 6 ka Palestinian groups nga ginkilala nga terrorist organization sang Israel sang Oktubre sa ginaligar link sa mga ini sa makawala nga militante nga grupo ang Popular Front for the Liberation of Palestine o kon PFLP. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginduso ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-improbar sang flow sang goods sa agriculture sector sa tinutuyo nga mapanubo ang presyo sang pagkaon. Inang ginpahayag ni Presidente Marcos sa isa ka cabinet meeting natuoy sa reklamo sa mga cargo handlers may kantanan sa pagsanyog sang pulisa sa mga local governments sa mga law enforcement checkpoints. Suno kay Marcos ini nga hindi na masarangan ang kaangin nga hitabo kung sa diin maathag ang logistical challenge. Magadiskusyon naman si Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. natuloy sa issue kaupod sa pinuno sang Philippine National Police o kon PNP kag Department of Trade and Industry o kon DTI. Ginmensyonar man sini ang pagtukod sang express lanes para sa mga food trucks nga gin-implementar na sadto sang nagapatuman sang COVID-19 community quarantine sang pungsod. Payag ni Abalos nga hindi dapat mabalabagan ang flow sang goods kag ini ang dapat nga free-flowing. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, magluwas sa food security, gindiskusyonan man sa pagsinapol ang mas barato nga energy kag housing. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 92 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 11 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 40 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 87 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 81 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded na gabalor 69 pesos to 69 pesos and 50 centavos. Ang premium na gabalor 69 pesos and 75 centavos to 72 pesos and 19 centavos. Ang diesel na gabalor 72 pesos and 53 centavos to 73 pesos and 31 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpahayag ni Luis Chavez Singson nga kung may patigayunan nga lucrative exhibition match para kay Manny Pacquiao ini among bato kay American Colossus Bob Sapp
Si Singson nga anay konfidante sang retired boxing champion ang nagpahayag nga tinguan sini nga kumbinsihon si Pacquiao nga batunon ang hampang ginpeg sang former Ilocos Sur Governor kag karon Narvacan Mayor nga magaistorya ini kay Pacquiao bangod nagapati ini nga si Sap ang nagakaigo nga makasumpong sang anay senador. Si Sap kagin konsiderar MMA pioneer ang nakikita kay Singson sang Miyerkules nga may paglaom nga makaangkon sang lucrative match bato kay Pacquiao. Ginpeg sini nga iya nga dunuton ang retired Filipino fighter nga kaangay sang lamok. Ginpanawagan sini kay Pacquiao nga matunon ang iyang pagpanghangkat kag trataron niya ini nga kaangay sang isa ka lamok. Patag naman ni Singson nga sa hampang lang bato kay Sap makakita sang dako si Pacquiao bangod siya ang may maganar dinhi indi kaangay sa mga exhibition matches. Ginatumod sini ang palabuton niya exhibition bout ni Pacquiao bato kay Korean martial arts instructor DKU. Ang duha nga ang nagkasugot nga maghampang sa Disyembre agud nga makatipon sang pondo para sa ilang mga tagsa ka benepisyaryo. Apang ginalantaw nga mga delikado ang paghampang ni Pacquiao nga may kataason nga 5'6" kon atubangon sini si Sap nga may kataason nga 6'4" nga isa ka 330-pound behemoth. Si Singson na nagapati nga si Pacquiao may fighting chance batok sa nagaedad na nga American boxer. Samtang liton kita sa aton sini nga showbiz news, nagpagwa sang cease and desist order ang pamunuan sa National Commission for Culture and the Arts sukon NCCA agud nga punggan ang developer sa isa ka high-rise building sa Escolta, Manila sa pagdemolish sa nabilin nga bahin sa historical nga Capitol Theater. Kapon sa udto, ginserbe sang personal gikan sa NCCA sa construction site ang mando nga ginpaskil man sa pader sini nga nagapugong sa pagpadayon sa pagguba sang fasad o kon tower relic sang anay sinehan. Santo sa order sang NCCA, hindi dapat nga padayunon sa developer nga Ascot Resources and Development Corporation ang pagdemolish sa nabilin nga bahin sang anay Capitol Theater bangod ini ang paglapas sa Republic Act 10066 nga nagahatag proteksyon sa natural cultural heritage sites nga makaangay sini nga mga maragtason nga mga establishmento sa pungsod. Ginpakigbay ni Robert Celenteng nga nabdan pa sini ang mga palagwaon sa Capitol Theater sadto sa hindi patuman kauso ang mga pelikula sa sinihano kon pipila pa lamang ang dalagko nga screen nga mahimo lantawan sang publiko. Lugang pa sini nga tuman ini ka signifikante sa bahin sa 1958 sa tuig 1958 usa din tuman kadamo sang nagalantaw sang sine nga masami sa Capitol Theater o kon Lyric Theater. Patag sini nga sadto ang mga teatro ang nakasentro sa Escolta kag Avenida sa Santa Cruz District. Apisar nga nahangpan sini ang dalagan sa ekonomiya, hindi malakawan nga makanugunan si Lianteng sa establishmento nga naging parte na sa iya sini nga pagkabata. Gilo naman nga ginpalabot ni Stephen Pamorada, ang heritage advocate sa pamunuan sa NCCA, ang nagakatabo nga pagtukod sa building sa anay ginatindugan sa Capitol Theater. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang tawa-tawa o kon asthma plant ang makabulig ilabi na sa karon nga tig-ululan kag makahaladlok ang pagsaka sang kaso sang dengue. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga ang tawa-tawa ang madamo sang mahatag nga benepisyo. Santo sa pagtuon sang University of Santo Tomas, ang tawa-tawa ang sara nga makapataas sang blood platelet sang persona nga may dengue, hapo, pilas, rashes, arthritis, kag may kabudlayan sa pagtulog. Apang paandam ni Teresa Mendoza, ang Chief Science and Research sa Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare, ang masobra nga pag-inom sang tawa-tawa ang makahalit man sa lawas. Inibangon ang tanom ang mayara sang hilo o kon toxins nga hindi maayo para sa aton nga ikaayong lawas. Samtang sa aton mga balitang espesyal sa Pilipinas, hugot nga ginadwalian ang pagsakay sa motorsiklo nga wala sang helmet. Apang daw kaangay nga na-prank ang mga traffic enforcers sa Puerto Princesa City sa Palawan matapos naging papundo kag dakpon kuntani sa mga ini ay isa ka motorcycle rider nga may angkas nga babay nga wala sa helmet apang sa ilagin palapitan. Ini ang isa lamang ka manikin ang makalamutan ng insidente.
ginpost sang Kaifers Delivery Services usa diin ang rider maga-deliver kun tani isang manikin nga nagasuksok sang pink nga bayo kag baseball cap kag nagahakos pa sa rider. Ginpakigbayan sa Just Ride Palawan sa Facebook ang mga litrato sang pagpalapit sa mga enforcers sa rider. Agin paig nga bangod sa ka-sexy sa mannequin daw mapatihan gid nga ini ay sa ka-tawo. Sunod pa diri jud na lamang kontani nga matagan sang violasyon ang Kaifers Delivery Services rider kung wala maayo ginhimutaran sa mga enforcers ang amo nga mannequin. Apang saludo man ini sa mga otoridad sa Puerto Princesa City bangod sa ila paghimo sa ila sini nga mga responsibilidad sang maayo nagtrending nga nasabit nga post sa social media kang nakaangkon sa madamo nga mga komento nagikan sa mga netizens. Sabay naman sa aton sa weather update sa lakat sang panahon, last 3 kaina sang kagahon ang low pressure area kun LPA na siplatan sa 1,325 kilometers east sa Central Luzon. Ang southwest monsoon ang makaapekto sa nakatundan nga bahin sa northern and central Luzon. Ang Pangasinan, Zambales kag Bataan ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tugas ng southwest monsoon. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dalas ng southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang Luzon kag Visayas ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nabagatnan. Ang Mindanao ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan na silangan tubtob sa nabagatnan. Ang Baybayon mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sini nga temperatura sa Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 59% ang chance nga magaulan. Ang hangin may kabasugon nga 0 km per hour clear with periodic clouds. Samtang sa Dagupan, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 97% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 2.1 km per hour with light rain. Sa Tacloban naman, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 93% ang chance nga magaulan. Ang hangin may kabasugon nga 1 km per hour with overcast clouds. Samtang sa Butuan, 22 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 93% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 1.3 km per hour with overcast clouds. Diri naman sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 87% gid ang chance nga magaulan kay nasa nga gagani ng ulan na do. Ang hangin may kabasugon nga 1.6 km per hour with moderate rain. Ang adlaw nagbutlak las 5:39 subungaga kag magatunod las 6:05 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time 44 minutos na ang nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo. Kagaboyad to ang pagdulong namon sa inyo sa ang mga dalalagko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 19 sa bulan sang Agosto 2022. By the way mga kabombo, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agit padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, Botante! Suno sa aton konstitusyon, ang gahom dapat magalin sa mga Pilipinon. Sentimiento dapat pamatian sa aton mamalida nga mga kongresman. Sentimiento sa mga botante, eleksyon dapat ipursige. Tungod overdue na sila sa ila posisyon, dapat ang eleksyon ipadayon. Apang ang ilang rason, gobyerno dako naman ang galastuhon, nga nagakadapat gid kuno nga puspunon, kay kaban wala nakita sang siputon. Kabay nga sa masunod nga tuig ini, nagid ang madayon, para maislan man ang opisyalis nga sa honorarium, sila lang ang nagabaton, nga kung imo pagatakson, wala man sang napasar ultimo nga barangay resolution. Ang ini panghuna-una pananawan ang ginpadala,
ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 6.5